Mapusa sa Bacolod City, pamilya nga naguban sang balay bangod sa habagat, nagabangon sa bulig sang ilang makasilingan. Ang inspirasyon niya dala sang pagbuligay sa mga taga-Banago. Lantawunta sa akong pagtutok. Hindi man nami isa paminsaron sa pila ka mga residente sang purok nami sa barangay Banago, Bacolod City epekto sang habagat. Halos tanan nga mapamalay sa kilid sang baybay, nagkalaguba. Ang iban, nakapakayuna apa ang pamilya Requeron, amat-amat pa lang nga nagabangon. Glay kay among kusina. Dito na sa kilid, sagwa na lang sa among balay-balay to balas piyak. Sakit Katama, kaya akong gasto. Ang kinitaan sinibilang factory worker sa Kasagan, insakto lang kuno para sa pang-adlaw-adlaw nga kalanon sang apat ka makabataan nga gagmay pa. Ining rason nga hindi pa gid ini makabakal sa materyales para sa pagpakayo sang ilabalay. Ang makasilingan ni Connie, kung may sobra, nagahatag sang bulig para sa ila. Doon man ang bayanihan spirit sa purok para mapahaganhagan ng epekto sang malain nga tiyempo. Pamatuod sini ang mga ini nga panagang sa balod. Kaya na sa aga, wala sang ideya ang pamilya ni Connie nga may mag-aabot nga sorpresa. Mga puso sa ngalan sang pagpalanggaanay kag pag-insendihanay sa mga magkasilingan diri sa may barangay Banago, Bacolod City. Ginamot-amutan kag gintugyan sa mga residente sa palibot ang ini nga magoma sa pamilya ni Connie. Ini agod mapaiway na ang paghampak sa madalagko nga tubig baha kag balod diri sa ilang lugar. Magluwas sa bulig sa makasilingan, may pila ka mga Good Samaritan man nga naghatag sang duga nga bulig. Dapat magbinuligay kita kay ari tadi sa bala sa may higat baybay kinanglan gid naton nga magbuligay para nga ang aton nga sitwasyon de nang madali bala makayo dayon ang aton mga guba. Salamat gid kayo sir kag salamat kayo sa Ginoo nga nadungog gid niya nga akong mga pag-ampo. Ang istorya sang mga taga-Banago pamatuod nga sa pihak sa epekto sang malain nga tiyempo. May paglaom gihapon nga makabangon sa bulig sa matawo nga may maayo nga kabubuton. Opo Kiril Casillo, Adrian Bretos, One Western Visayas.